Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by HCS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Martes na kita, Enero 28 tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo mga suki namon nga matag paramati sa kanginan, liwat na naman nga nagpakita aga pa si Haring Adlaw. Nga sigurado karon nga adlaw maga-eksperyensya naman kita sang tuman kapaang mainit nga panahon nga muni ang nagadulot nga damo ang mga nagalain ang pamatyag. Aksyon Hotline. Tiyan mo gini, nagapasulod kita sa ginatawag nga summer season. I-check na lang na sa bahin sang pag-asa kung officially san ugid nag-umpisa ang ginatawag nga summer season. No? Pero tini, gina-expect naton nga ang init o kapaang sang temperatura, delikado naman kapin kung mayara ikaw sang high blood pressure. No? Kapin pa kung mataas siya ang blood pressure mo. Aksyon Hotline. With Aksyon Nelmar Madera sa technical side, back up naton karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag sumungman Aksyon Elry Dotilios. Ako naman Aksyon ay Tayhopon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga sa aton sini nga mga headlines. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, isa naman ka send-off ceremony ang ginapatigayon as we speak dira sa Nokpo Headquarters. Ang tuyo sini padala naman ho sang liwat nga bulig gikan diri sa probinsya sa Negros Occidental mga inisyatibo kag kontribusyon sang Negrosanon kag syudad sang Bacolod para sa mga nahalita na biktima sa paglupok sang bulkan Taal. Aksyon Hotline.
Tiliwat na naman ini nga igadulong dito sa isa ka konsihal nga muna ang nag-initiate kag una nga nag-deliver dito sa mga lugar malapit sa taal nga nahalitan bangod sang ginatawag nga paglupok sini halin sa asphalt ining pagtupa no sang madamol nga abo sa mga pananom nga naghalit sa mga residente malapit sa bulkan. Sa headline number 2, uy nano ini nagareklamo na mga negosyante ho diri sa aton sa Negros kag Bacolod bangod daw wala sang komprehensibo kag klaro nga advisory gikan sa Department of Health angot sining ginakabalakan karon nga epekto sang coronavirus. Sa national nga nga aton Malacañang ang ginasakuan parti BFA, ha? Ang ginasakuan parti sa mga visa nga daw ay ginatender ining parti sa coronavirus. Tinano exactly ang sitwasyon siniman? Liwat ko i-replay karon ang aton na interview sa Department of Health official diri sa Region 6 nanong palayag diri sa taga-pamuno sang Department of Health. Sa headline number 3, oy, Bureau of Fire Protection no, plano sang gobyerno nasyonal nga paarmasan. Bakal naman kita pusil ihatag sa taga Bureau of Fire Protection kay para kuno nga well equipped sila. Tigaling kalayong ilawayon ni pero necessary gid man nga dapat may mga armas gyud sila mag-responder sa mga lugar nga may arasang nagaluntad nga sunog. Mga detalye sinibantayan sa paray na pagpangalagad sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ginabuksan tarang aton sining chatroom para sa pagbaton sang inyo mga mensahe. Ipadala palihog sa 0938-225-5017. Again ang aton sining text hotline 0938-225-5017. Unahon ko lang si Mr. Frank Carbon ang test ko i-replay ang tingog sang tagpamuno sang DOH diri sa Region 6. No, kay kahapon si Dr. Convocar nagwaan na itong reaction party sa sining coronavirus. So far, ang Negros, ang Bacolod, ang Bilog, ang Region 6, way pagidman niya sang confirmed case no, sang coronavirus. Pero galing nga rin, ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nagpalayag na iya sang ila sining nga komento nga may ara sila reaksyon angot sa kabalaka Manila parti sa coronavirus nila. Tinanong update sini no kay gusto tayo baloon may mga reaksyon na ganimong coming from the former officials nga nagtrabaho man sa idalom sa Department of Health sila daw katrasado sang respond o kon pag-iyo sa aton gobyerno. Teo, bisan mga negosyante, kabalo ka naman, pero minis lang yung nag-travel mo. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang palayag diri sang taga Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, gusto na ito ni Baloon, tibalatian niya, sino gusto abing nga matapikan sini? We have Mr. Frank Carbon on the line. Sir Frank, morning. Sir Frank, may ngaga. May ngaga. Art, may ngaga. Yes, sir. Sir, nakita ko bala sa inyo sining post sa social media, sa Facebook. Nag-parishare ka mo, nagpalayag ka mo sa inyo sining sentimento kag kabalaka parti sa coronavirus. Ti siling ko na no iniman, katrasado isang advisory ginapagawa sa gobyerno. Art, ang di mo na ginabatsyag. Pariyo mo na sa amon. Daw, hindi na mo mabasa ang mga advisory sa aton Department of Health. Ang pag-insindi na mo, sabton mo ko karong muna. Daw gasiling sila, why pa man di sa aton why pa ginanglan magprepara kita, kaya daw why pa man di kabot sa aton. Daw mo inabang
kung interpretahon mo, I don't know, amo man ang basa nyo, kay ideklarado ang ila ginapangwakal. So many, they're saying so many things, so many words, without saying nothing. Oo. Oh, and, Amo gani kay siling ko bala. Yes sir. Kay ang bilog ng kalibutan may mga update na iya, may mga advisory and of course may mga lugar gid man sa kalibutan nga subong kapungsuran nga nag-confirm nga may positive case sa ila. Sa aton niya wala pa ugaling mo sang nag-positive. I don't know dito sa national. Pero siling ko ang gobyerno nga daan sa mundo lain ang ginauna nila sa national government to why di nakafocus sa amo ni? Amo nang worry namon kay ini nga problema by hindi lang ni health problem. After the health problem, economic ini. Kay unang iguhon niya ni ang imo nga turismo. Oh, number one, nga daan nga foreign tourists gabot sa aton di, Koreano. Ara na sila daw sa tabok sang China, sapit kayo. Aha. Ang dason nga pinakadamo, inchegid China halin. Sila gid litri ang ikatatlo US ting US to gabatsyag naman. So pag inigo ning turismo ta, daw dako ning igo kay you have to remember what drives now sang aton ekonomiya. Of course, number one, ang aton nga remittances ang OFW, no? Okay. Ang ikadalawa na, tourism na. Oo, amo na. So, well, amo na little bit worried kami nga katimid sang reaction sa atong gobyerno. Ang Hong Kong na bala namon, gasala-sala na to, high alert na sila. Gani. Gasala-sala preparasyon what to do. Hindi sila palak-palak na sila kay Igor nga daan ng Hong Kong tigamoga may political unrest. Sini nagkurog pag sila sini nga diriguro sa coronavirus maluhod gid kami sini. Ni ginamo nila sa dalan may political unrest dugagan sa coronavirus niya guro maluhod gining ekonomiya sa Hong Kong. So they're really panicking ya. Sa ila fairly high alert kag grabing preparation. They're doing a lot of things. Kita daw ang amo lang ganito nga ayaw, mamangkot lang kami. May ginabuhat man pala kita. Kumara di ba, nanong ginabuhat? Just para lang buhin-buhinan ng amon nga dutay nga ito. Everybody is worried and worried og sining katabo eh. Oo. Yes, sir. Pero kabalo ko nga mga negosyante, damo man ang nag-travel diri sa palibot sa pungsod and abroad, no? Hindi lang man China, sir, actually, ang kuan mo, ang sumong nag-worry, just like sigin mention mo, damo na sa mga lugar, nga in fact, sumong niya, stricto na gid sila to, no? Nag-focus na gid sila sa posible idulot sini. Correct na ngambal mo, una besang i-go-on diri sa aton is tourism industry. Kay karon pagustuhan ta ni sulod ning mga pangayaw naman, ng mga foreigners, siling ko basi, balakon may mga, hindi sila infected, kaya mo pa mangin carrier sining virus di sa aton sa Pilipinas, sir? Amo na, problema, that's why, una, health issues, health problems, anay. After the health problems, tapos na tourism ta. Oo, dako na yung problema, ekonomiya ng tourism. Oo, okay, dako na kwartang gasulod sa aton tourism, mo muna subong gabuhi sa aton, no? Tourism, dako nga receipts. Ay, buti dapat ang tourism, ang Department of Health, DILG, they should be working daw para sa convergence, daw para sa pag-attack bla to sa Boracay, tanan do to, bulig. Yung ining atong bla African swine, di ko ni daw medyo na contain ta dayon, kay Giyo dayon, no? Oo, why kalapta. You were expecting sini kabuhi na gidagani isang tao eh. Hindi lang niya baboy nga kabuhi and everything. Hindi lang niya Boracay. Hindi niya kabuhi. So we should be tayo times 10 dapat ang effort. That's what we're gina-expectar namon sa aton nga gobyerno. Labigid sa aton Region 6 so DOH. So. Sir, ano sa paglantaw niyo man? Anong epekto ang ill effects ni in general kay sumong katingwang government nga sa 2020 paspasan nila ang ginatawag nga build program subong daw nagdinungan damo sa mga kalamidad nga ginatubang gobyerno
damo sang mga pagtilaw nga ginatubang Duterte administration. Dugangan pagid sini mga virus nga nga mga balita. Siling ko ba siya mo ni magpugong bala sa madasig ang pag-uswag gina-expect sang tao nga pag-improve sa Pilipinas? Kung madumduman mo pa, Art, pag-interview mo sa akon, anong na-expectar namon sa 2020? Na-mention ko to, the only spoiler sa sine at that time, no, that was early January. Ang spoiler gilang sine, ang ginamo to sa Middle East, labi na gid ang Iran kag US to. Kag base ang sunod, ang fuel magtimbuok. Kung that will spoil ang aton nga maayo nga dalagan sa growth, kaya ginabot na ta 6.5, no? Dasig, damo. Ayo. Nagkalma to. Okay. No? Naglo istorya ang Iran kaya kanoguro to. Ang fuel, nagpanaog pa ito nagsaka. Kaya kaya siguro ang nagpagwa sang oil yaman. Oo. So daw naglokalma kita to. Then nagsulod ini. Oo. But ang amon lang kwan nga dapat hindi nagidyam galing kay ti kung magproblema ang kwan parts ang atong kwarta sa build tas na nga sigiyon paggagawa sang gobyerno kay balan mo ang build dubli ining kwarta mapagawa sa gobyerno atong kwarta nga sa 2019 way maubos ipagawa sa 2020 plus dugangan pagihit sang kwarta sa 2020 tida mo nga kwarta. So in short, naghinay kita ang ekonomiya, po ako hindi man to hinay, kay almost 6 naman tong ekonomiya, 6% ng growth. Why pa naka-full blast ang build siyang kuan, gobyerno. Pero singa mo, with the full blast ang build, no? Mutsing noon nga damo kwarta, damo trabaho, magwa. Basi mag-growth kita up almost mga 7 sining 2020, which is very good, no? But with this SARS, dako nga problema kay base ang dako ta kwarta bala si makadton man si health naman problema. Gani. Amo na problema namo nakita plus buhinan ang receipts ta sa foreign na mga tourist. Nga abot kadako kana mo kay ang tourist na foreign tourist hindi domestic tourist ang gaboy sa tourism ka. It's really ang foreign kay plagasto na sila mo. Oo, kabalo amo na sila yung dako nga kanya. Kaya kita mo managaw sa Manila ka, no? Pero to yung ato casino, tanang mo na kagalagaw-lagaw ka man nagduro sa MOA na yon sa reclamation, ano? Tama kwanda. Yes, sir. So anyway, ga-expect ka mo or mayara ka mo na sang formal ning sulat, sir, parte sa coronavirus nga isyo nga ginpadala formally sa DOH? Amon pa ng amon istoryahan, no? Kung nano ang amon nga pag-attack, maagi kami sa syudad, maagi kami sa probinsya, maagi kita sa aton mga leaders o madiretso. Ginalantaw namon what's the protocol, what's the best, no? Nga paagi, nga mababatsyag man nato ng gobyerno, mabatyagan man nilang worries ang business community, no? Amo na. So, sometimes you just have to learn kung paano nga lagyan na bigay test ni sa naton nga kabalo man sa gobyerno damo kasikot-sikot so we just have gatuon kami paano magnabigar kay basi mabara ka bala basi na bato ang imo magyan sa barko mo. Gani man anyway on that note, Sir Frank, kindly keep us posted kung aragin man may mga reply padala sa inyo ang DOH, once and for all, para magkabinuligay kita, parang ma-inform na ito ng public, sir. Manggani. Kay pero mayara kami daw, mahinay pa lang nga information, kaya daw ang aton mga health officers diri sa region, daw gagios-gios man sila, no? Actually, na-interview ko ang taga-DOH kahapon, ang hambal ni Dr. Conbucar, ang Director 4 or tagpamuno sa DOH sa Region 6, nagapabilin sila nga white alert code status, no? Meaning on monitoring sila and preparation gid sa mong Sir Frank. Amo nang luyag tambalan. Okay. What is that white alert?
what is that preparation nga ginabuhat nila? Para lang ang worry, tabla, kalma-kalma ang gobyerno, tagali gagiho, makomunikar man sila transparent, hindi lang bla istorya daw na more na nga. Gani, Pabalaman kami, anong ginabuhat niyo? Okay ba makabulig man kami, no? Oo. Sige. On that note, Sir Frank, salamat gid sa time. Good morning. Sige, Art, mayong aga, liwat. Aksyon Hotline. Ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI, Mr. Frank Carbon. Aksyon Hotline. Nawang ila sining kinalantaw mo ni. Inablang daw wala gid sang official statement or why isang naghambal, for example, diri sa aton sa Western Visayas, sa Region 6. Ang mga opisyalis naton daw ay sa Department of Health ngayon ang mapatian sang negosyante nga nagpapresko nagligad abi kung ano mga preparasyon, no? When you talk about preparation, di dapat kay baluin, hindi lang niya ang mga authorities. Kay bangod sining pamahog sang coronavirus, ini mo pwede ni maglaton, droplet, ganito pwede gali niya nga pwede halinan. Tinsakto na nga gusto man sang taga Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ano ni siya nga preparasyon ang ginahimo nila? Aksyon Hotline. Kurari, pabatik o naliwato, ang statement ni Dr. Marilyn Convocar, ang Director 4 sa Department of Health, angot sini. Anong iya palayag sa sining sahi sang issue party coronavirus? Ang aton advisory nga as of now, waay kidya sang Pasensya gid ba na utod pang aton sining pagpangalagad sa inyo bagod man sang power interruption nga nagaluntad o nagluntad sinigid lang nga aga no dito sa may area sang talok sa amon sining transmitter. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Dinobalikan ko ari ang statement sang taga Department of Health, no? Diri sa Region 6, no, kay importante ini para at least may balawan sang publiko. You know, importante ang public may awareness sa campaign na imuon kita. Kaya hindi man na pwede nga madreaming lang ang tao nga way ganis na kabalo ko nung mga prevention nga pwede nila himuon. Di ba? Mayara bala ilang tao mas nga ti gusto man namon maghimo preparation puti anong himuon namon. Ano ang mga kayuhan nga anong mga pwede mo namon nga masagang ini kuning kaso ginman magigo. Ari bala liwato ang palayag sang taga Department of Health sang nakuha naton sang advisory kag reaction party coronavirus. ang aton advisory nga as of now, waay kidya sang laboratory confirmed nga novel coronavirus diri sa aton region kag sa bilog nga Pilipinas. So, ang aton nga panugyan sa tanan naton nga mga pumuluyo nga para malikawan nga maglapta ini in case nga kung ano gid man ang matabo sa ulihi, dapat maayo ang aton nga respiratory and cough etiquette. So
So ano ini sayuron nga kung mag-ubo kita kag kung magpangapsi, dapat tabunan nato ng aton nga ba ay posible nga ang pag-transfer sang novel coronavirus could be through droplet infection. No? Although hindi pagit ini klaro kay ginatawagan ni naton ini nga novel, kay hindi ta naton nabalaan kung ano gid ni nga klase, ang ano gid ang mode of transmission, how severe ini. So pero ang aton lang dapat magpangilaman kita nga kung may ginabatyan kita, hindi kita makalaton sa iban. Okay. So dapat isa pa ang ang pagpanghugas ng kamot, no? So dapat ugalion gid nato nga maghugas ang kamot after sang mga paggamit sang toilet, before prepare ng pagkaon, after sa toilet. So mga personal hygiene nga dapat naton obrahon. So ang amon ang mapanugyan naton sa ang pagluto sang hindi kita magkaon sang hindi naton masigurado nga pagkaon. So we prefer nga dapat na luto maayo kung may mga issues sa novel coronavirus nga there might be some cross-contamination sang ginakaon nila sa ginhalinan dito sa Wuhan na nagkaon sila sang raw nga mga exotic nga mga animal. So posible amo na ang gina-trace Manila nga posible nga amo na ang halinan pero hindi pagit ina nga confirm nga amo gid na. So nga aton para lang paniguro sa aton nga mga pumuluyo, so we should eat na properly cooked food. No, pag prepare kini masakto man kag tinlo. So mo na aton panugyan sa mga tawo, sa aton mga health workers. So kay kita ang una nga makakita sa mga pasyente nga ini, so dapat we should protect ourselves, no? May mga protective man kita nga equipment nga ginapagamit sa aton nga health worker. Dapat may mga mask kita kung mag-examine kag ang infection and nga control naton sa hospital should be in place. Kag kung may mga fever kita nga ginabatsyag, ang health worker mismo should seek consultation. Okay. Isa naton kapanugyan sa travelers, no? So kung kita nag-travel, so damo na ang countries nga affected subong, not only ang Wuhan, China, so damo na sa Amerika, no? Sa South Korea, sa Japan, sa Singapore, Vietnam, and Australia, so damo na pala, Nepal, so damo na sang country. So kung halin kamo sa mga countries ni kag mag-abot kamo kag kung may ginabatyag kamo nga nagahilanat, nagaubo o kung nagasipon, so don't hesitate to seek consultation sa aton health center para maagapan gid man kung may mga masakit kamo nga iban. So dapat ang imo travel history dapat hindi naton pag-ilikom sa aton nga health worker kung nagapakonsulta, ihambal mo man nga halin ikaw sa aming nga countries the past 14 days amo na para mapos mag-track kung may mga possible nga mga novel coronavirus. So mo man lang ni ang ginapanugyan nga as of now kung obrahon nato nini hindi man kita na magpakulba kita provided nga comply naton ang mga recommendation nga ini sang DOH. Okay. So Doc, atong sa aklan nga mga Chinese to, why man to negative man to yung result, no? Oo, negative tanan. So may ara man ta preventive measures nga ginahimo subong sa end sang DOH in the region. Oo. So even before so pag-una pa lang to nga balita, so issue kita sang code white alert sa amon nga health centers, meaning on standby kamo, ready inyong tawo, ang mga commodities in place, mga equipment ready in case nga po magdamo ang cases. Amo malang nang purpose na nga i-ready na ang mga aton nga mga facilities. And then preposition man kita sa mga equipment sa Tumbukon kag diri sa aton medical center may flight diri sa Iloilo nga direct and even sa Negros siguro, no? Kung may mga international flight. So ang gina-ready man naton ang aton mga tawo in terms of protective equipment, ang training kag availability sa mga bulong. So amo na ang gina-ubra naton sa DOH kag of course ang pagpalapnag sang sakto nga information nga hindi kita mapulbaan kag magpanic, no? Kay ang isa
sala nga information could cause panic sa aton nga waay man gali dapat nga basihan. Aksyon Hotline. Amo na no ang palayag ni Dr. Marilyn Convocar, ang Director for tagpamuno sa Department of Health diri sa Region 6. Tiya ang aton malang diri is the assurance nga at least may ginahimo nga preventive measures or tikang ang aton ahinsya sa gobyerno in order nga magkalmanti man ang mga pumuluyo no? Ngayon lang hindi magkita magpamensar nga ay nano ini. Luwag sa pak gobyerno ta basi kon madisgrasya kita sini. Aksyon Hotline. Tibisa ng anay sa negosyante kita mo pagwa na sang ila concern man. Tiyang isa diri nga gina-advise ang DOH kung may ginabatyag ka nga sintomas o sintomas nga katulad sang coronavirus nga epekto, please coordinate with the authorities. Kadto sa ospital, magpa-check up, kapin pagid kung may history nga nakatravel ikaw abroad sa mga lugar nga apektado sang novel coronavirus. Aksyon Hotline. Kay delikado mo siling ni Dr. Convocarte, pwede ini matransmit, masaylo sa tawo, makalaton, pagi no, sa paghaklo naton kapin pa may nagaubos tupad mo da. In fact, daw gina-advise na kaning ang pagbiso-biso kag kumusta na ino ginakuan ini mo, gina-discourage kapin pagid sa mga travelers nga nagasulod diri sa Pilipinas nga nagalin sa mga lugar nga apektado sang coronavirus. Aksyon Hotline. Kita nga mga Pinoy bisan pigado lang kita makabato, kita bisan ano pagpanghangkat sang panahon kapigadohon. Pero kung ginabalatian ka, amo ginang mabudlay kag lisod sa tanan kung wala sang bulig pa, kulang ka pa pinansyal, ginamasakit ka pa. Aksyon Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Kamot ng kamot. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon
aron kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:47 na. Oy, good morning. Siling din ni 1321. Siling niya, good AM, sir. Amo lang na, warning lang, manghinaw permi kag i-report sa gobyerno kung may ginadudahan nga may coronavirus. Wala man lang sila sa ginahimo nga tikang kung sa ano maproteksyonan ang pungsod para hindi makasulod diri sa aton ang masakit nga ina. Nakita mo gid lang reaksyon ini sang reaksyon ini sang tagpalamati ta.
TY Gid from People o Bago City ini. O 1321 People o Bago City ini. Apurting reaksyon niya. Good morning mga ka-aksyon. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Subungaga mayara ko sang i-rekomendar sa inyo pinaka-epektibo, garantisado, inyo gid masaligan nga produkto. Ini among Santon Plus Herbal Soap. Sa mga luyag nga magputi, magkinis ang ilang mga panit, mag-usar gid kita mga ka-aksyon sang Santon Plus Herbal Soap. Kaya ang Santon Plus Herbal Soap, himo sa natural nga mga ingredients. Kag sa may mga melasma dara nagaproblema sa itom-itom sa ilang panit, makabuligid ang Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap mga ka-aksyon ang pwede gid ma-order pinagi sa www.kalusuganyan.ph o kung magbisita kamo sa Kalusugan Yan Facebook page. So ano pang ginahulat nyo? Mag Santon Plus Herbal Soap na kita. Aksyon Hotline. Siling naman yan ni 6285, dapat taning gobyerno may awareness program pariho bala sa kaso sang dengue, sang DOH. I-campaign nila radio kag TV program alin kay 6285. Kita mo na, damo na balaka sining coronavirus. Sir Dula, kamus kang inahaw, kainaho, nag-burnout dito sa transmitter. Aksyon Art, hindi malayo nga malambot sa ato ng coronavirus. Mahilig tangadaan sa imported, alin sa gamit, pagkaon, tawo, damo imported diri pero inatanan nasulat na. Lapit na lang ang last day or second coming, halin kay Dodge 7061. Salamat gid. Aksyon Hotline. Dugangan tani dugay ni mga mensaheng ginpadala. Let's have action Eden Abuso gikan iya sa No Point Quarters kay nato may ara sang send-off ceremony nga ginapatigayon Patrol reports. dito sa may No Point Quarters, Action Eden. Good morning, please come in. Good morning, Action Art. Kaina sa Bulubag o lang Action Art natapos, no? Nagpatigayon sang send-off ceremony ang NOCPO sa mga relief goods naman niya nga ila ipadala sa grupo sang Operation Love Flow nga isa sa nagapamuno si Councilor Jason Tupas ang hinawaan Action Art. Nga kung madumduman 4 days after sa paglupok sang Bulkan Taal, naglakat na dito Action Art kag naghatag sang masobra 60,000 ka mga face mask nga kinahanglanon o kung necessary gid sa dito sa mga biktima. So after sa Action Art, nagpatigayan sila sang another naman nga pagtipon Action Art, no, sa mga relief goods pa this time. Ang ila naman ginpadala mga canned goods naman, mga bugas, mga toiletries Action Art o kung mga nagapanguna naman nga kinahanglanon sa mga biktima sa dito sa lugar. So naka-coordinate Action Art, no, si NOCPO Director Colonel Romeo Baleros, KSB Jason Tupas, agud nga mapadala ang ilaman nga donation Action Art para sa mga Taal victims kay kung sa ato na ibaluan tumandok ginisang Taal Batangas Action Art ang provincial director. That's why gusto niyo man magbulig sa iya kasi manwa. Last week Action Art, no, sa ilang flag raising ceremony, nag-ayo man o kung nagpangabay ang provincial director sa kapulisan diri sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental kung posible o konti wholeheartedly nila Action Art o magahatag man sang donation paagi sa ilang rice allowance. So ang ilang rice allowance Action Art mga 650 pesos. So ang ginpangabay ni Colonel Baleros tunga sina 50% sang 650 para sa January nila nga rice allowance nga amo na ang i-donate Action Art. So kalabanan o kon halos tanan nga kapulisan diri sa Negros Action Art naghatag sang 50% sang ila rice allowance for the month of January. Kalang ila ginhimo Action Art ni Colonel Baleros ginpangbakal nila mismo sang mga relief goods, mga canned goods, mga bugas kag amo ini ang ilang nga ginhatag o kon ginpadalaman sa ila nanday SB Tupas nga ti subong adlaw magabiyahe kag natalana nga mag-abot buwas sa Batangas alas 6 sang aga. Upod man ni SB Tupas Action Art ang masobra 20 ka mga volunteers man nga luyag man magbulig dito sa Batangas kay sa madumduman ta ang una nila nga kadto to Action Art no duha lang sila sang iyaman nga partner nga taga Panay nga nagdulok ang 62,000 ka mga face mask. This time medyo bulubog up ni Action Art kung makita mo da sa picture naton nga ginpadala isa ini ka dako nga truck Action Art puno tanan sang relief goods nga napang-repack
para hapos na lang magpanagtag dito man sa Taal victims. Suno kay SB Jason Tupas Action Art after 3 days makabalik di sila. Padayon sila sa gihapon magabaton sang donation Action Art kay ti wala pa man naghambal ang taga Batangas nga nagastop na sila sa pagbaton man sang donation. So wala pa nibaluan kung may third batch pagit Action Art nga o kung mabalik pag ito sila liwat pero ti padayon lang yapon sila nagabaton. Tapos nagpasalamat man Action Art no si Colonel Romeo Baleros sa Negrense kay ti wala gid siya nag-expect nga kung bala Action Art hambalon mo nga ano man yang labot kay ti taga Negros kaya sila to kalayo naman sang Batangas pero overflowing gid Action Art damo kayo nga mga Negrense ang nagbulig ang iban cash donations ang iban mismo Action Art naghatag sa mga relief goods kag ang iban oras naman Action Art ang ilagin donate kay kumadumduman ta in Operation Love a Flow nagbutang sila sa headquarters sa public library Bacolod City Public Library bala Action Art sa tupad sang Rizal Elementary School dira ila headquarters kundi nagpamaton sila sa mga relief goods sing iban Action Art no may mga random people lang ya nga ti wala man sila sang hamambal nila ikasarang maghatag idya sang monetary o on relief goods Action Art but ginhatag nilang oras sa pagbulig sa mga volunteers sang Operation Love a Flow nga magpang-repack man sang mga kinahanglan i-repack Action Art. Kagati subong Action Art amo to naglakap na so bali ang amo ning ginakargahan no dason ang private abi nga salakyan ni SB Tupas separado bali pila sila ka salakyan mga 3 Action Art kay may isa ka van pagin mo tapos ang salakyan ni Councilor Tupas kagang isa ini ka truck nga puno tanan sang relief goods. Wow. So anyway, in behalf man sa mga officials sa NUPO and of course mga nag-initiate sini kag sa mga nagbulig pangamuyuan naton kag pasalamatan gini sang taga Taal victim ang ginpadala naton nga bulig action din. Correct Action Art kay kaina gani no actually sang naga-Facebook live kita sa aton nga Facebook page may naga-comment Action Art nga taga Bacolod but ara sila didto sa Batangas subong. Diga ba sila nga proud Negrense and Bacolod non pero ara to sila sa Batangas. So far Action Art hasta subong gani na damo sa gihapon naga-extend sang ilaman nga bulig kag naga-coordinate sa gihapon. Pero Action Art to be clear lang no wala labot ya sang bulig man sang gobyerno provincial as a whole. Lain pag ini Action Art ya ang grupo man sang Operation Love a Flow. Bot silingon damo-damo gid Action Art nga bulig halin diri sa probinsya sang Negros Occidental. Correct, no? Kailangan pagidang iya sa province of Negros mo, no? Correct, Action Art. And I believe may ara man no, ang City of Bacolod nga ginpalambot man niya dito sa Taal, Batangas. Sige. Balita halin sa NOC po ang Action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Hotline! Salamat gid Action ni Eden Aboso. Amo ning tiyempo yang hindi matakos ang madulot sini nga kalipay sa mga apektado sang paglupok sa bulkan dito sa Batangas and other areas ngati na apektuhan no bangod kay bagyong Taal. Ti ang kung may sulusubra ka siniti makabuligid balo ka ba umuning tuman kalisod mo way ka na halimbawa sang wadaan ka na puluyan way ka pakalanon ti tapos gid. Action Hotline! Happy birthday kay Jocelyn Song Comedia, na? Bia Jonathan, morning man. Ronnie Ye. Action Art, happy 66 birthday to Roy Ye. Gapamatig sila subong. Diri sa Batsuyan sa Capitol Heights. Salamat gid. Si Michael Lopez from Family Lopez in Barangay Cabog, Bacolod City. Morning sa inyo tanana. Morning man, Glenn Alisoso, watching from Manila. Maria Luz Grijaldo Makunat, salamat. Elizabeth Malaka Gamala, morning man sa mga taga-Ilogo ginatamyaw ya. Action Hotline! Salamat gina, no? Ang kay Sani Kayaw, family of Barangay Manalad, Ilog, thanks a lot. God bless, more power. Maria Luz Grijaldo, nabasa ko na ni. Thank you gina. Sa inyo ginapadalang mensahe. Ngiban, karon naman, dugay-dugay. Action Hotline 2006.
Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan
Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. No, may nga gadra, siringya ginapangamuyo kugid, tani nga sa mahal. Nga iloy Virgin Maria magatagman milagro sa aton tanan nga trahedya maluwas gid kita tanan nalin kay 0119. No, salamat gid sa imo ha. Ga monitor kami di subong mahawta sudan pinaksiw nga salmoniti. Ba parinuel sa bales so pare bug perting sudan mo. Namit. Sige ha. Good AM, gusto sa gobyerno tarmasan ang BFP para support guro sa PNP in case kulangon ang pulis personnel. Alang man gamito na nila sa paniro sa kakasunog. Bilang natapuso ng agunto, tani ang ibakal na lang na nila fire hose na bag-o, kagkita ko mga hose nila ga piniswit lang. So kulang na pressure alin kay 6742 ay klain. Kaya imbis sa armas kundi
host nila dugangan na nakagbaklan bag-o. O ngayo ko sang POP sang ECS. O sige sa nagapamangkot tilawagon talang na isa-isa. Paring Bastig rin, good morning man. Aksyon Hotline. Marieta Montoya, thank you so much. Kay paring Percival Villamor, yaw po na pinalangga ko sa udyong, baw kag sa masuking at tagpalamati. Sa Aksyon Radio Bacolod, labi na kay Kagawad Jofred sa Panta, kuno da, no? Kay Carlito Giho J. Tayhopon Jr., good morning. Suon Glenn Talapiero, Paul Itabag, Sir Ben Tanatan, good morning Sir Ben. Grace Bernal Morales, good morning. Thank you for listening. Ang iba hindi ko malabutan sang mensahe, karon na lang pwede sa udto naman. Aksyon Hotline. Repeat lagi ko, tiyempo naton karon nga agaari ay kung pagpabakod sang immune system ang inyo ginapangita, sigurado nga at least makabato ka sa anuman nga mga pamahog sa mga virus kag balatian. Ang gina-recommend naton sa inyo ang produkto sang Dr. Alfred's Amon Dr. Alfred's Pure Magazine Capsule. Amon isang combination nga sigurado gid mabakod ang immune system kay may luwas nga damo phytochemicals. Take note nga ini nga produkto mga kaaksyon ang makabuligid, no, para at least ang aton siniblang kung kulang gina-intake nato na pagkaon, ini kompleto sa vitamin A to zinc, no, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen capsule mga kaaksyon. So ano pang ginapangita nyo naman? Problema nyo insomnia na ari wala abot makatulog ka, mayong kondisyon, may rejuvenating effect papagaga, nami ang inyo kondisyon sang lawas. Aksyon Hotline. Tandaan na, a combination for your good health, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Kapalog ta karon nga agad risaton sining pagpangalagad si Aksyon Dalmar Madera sa technical side, back up si Aksyon El Ridotilios, ka-Aksyon Dorel Cabato. Kung Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.